Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Last size, also Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. 5 ka mga persona ang nadakpan sa drug bypass operation sa gintingog nga puwersa sang Talisay PNP kag Silay City PNP. Sa isa ka apartment sa may Minlo Village, Phase 3, Barangay Zone 10, syudad sang Talisay. Kinasang hapon, Enero 22. Sunod kay Negros Occidental Police Provincial Office Colonel Romeo Baleros. Subject sa operasyon, ang 2 ka mga babaeng ginkilala sila Nanay Maria Del Mar Parohinog, 22 anyos, kag Juana Lusabia, 20 anyos. Kalakipman sa nadakpan ng Musanday Romel Ferrer, 25 anyos, Jason Parohinog, 19 anyos, kag Homark Orquia, 27 anyos, tanan sang barangay Mambulak, syudad sang Silaya. Ang nakompiskar nga droga ang ginapatihan idagdag sa pila ka barangay sa syudad sang Talisay nga nagabalor sang kapin 3.5 milyones pesos. Sunod kay Baleros, ang mga drug suspect, ang mga miyembro sang Divina Gracia Drug Group sa Negros Occidental. Member sila ng Michael Divina Gracia Group. Sila yung tagapaghawak ni Divina Gracia ng droga. At sila yung tagapagkabot sa mga kanilang mga bayan. Nabatian si NOCPO Director Romeo Baleros. Ginhangkat ni Negros Occidental Police Provincial Office Colonel Romeo Baleros ang 5 ka mga nagkaladagpan sa bypass operation sa syudad sang Talisay nga itudlo kundiin si Michael Divinagracia, ang ginatudlo leader sang Divinagracia Northern Negros Occidental Drug Group. Suno kay Baleros, hatagan niya sang 200,000 pesos ang sinuman sa 5 nga makatudlo sa ginatiniran sa karon ni Michael apang sa piyak sang padya. Ginpahayag lamang sa mga nagkaladagpan nga wala sila sang ihibalo kundiin panago ang ila ginakuhaan. Dugang pa ginako man sa mga nagkaladakpan kay Baleros nga ginahimo sila nga budigahan sang droga kag amo ang nagapanagtag sa ila iban pa nga mga miyembro. Samtang ginpasalamatan naman ni Baleros ang bulig kag koordinasyon sa mga opisyal sa barangay nga mo naghatag sa impormasyon para sa madinalagon nga operasyon. Nagapilar naman si Silay City PNP Commander Major Ronnie Ponevella sa mga legalista nga magsungka na kagidi na pagpabuto na nga may matabo pa sa ila. Una din nadakpan sang Silay PNP sa koordinasyon sang Talisay PNP ang 5 ka mga ginatudlo miyembro sang Michael Divina Gracia Group sa syudad sang Talisay sa drug bypass operation. Sunod kay Ponevella, tubdob wala nagauntat ang mga nagay-intra sa transaksyon sa illegal nga droga. Hindi man maguntat ang kapulisan nga magpatigayon sang operasyon agud dakpon ang mga ini. Samtang ginpahayag man sang hepe nga malawig ang surveillance nga ila ginhimo para madakpan ang 2 ka mga subject sa operasyon nga parehas nga mga babayi. May gamay nga pagbuhin sa volume sang droga ang nagmadinalagon nga bypass operation sang kapulisan sa mga miyembro sang Michael Divinagracia Drug Group sa syudad sang Talisay. Inang reaksyon ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros matapos nga nakabaton sila sang impormasyon nga ang katunga sang nakompiskar sa operasyon ang gindeliver na. Sa piyak sini nanawagan si Baleros sa pumuluyo, partikular na sa mga naga-intra sa illegal nga droga nga maguntat na sa pagbaligya para magtaw na ang Negros Occidental.
Sa iban nga balita, lokal kapinsan 100,000 pesos nga pagkabutangan natupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa may pulo ka Malipayon Barangay 35 syudad sa Bacolod kina sang aga Enero 22. Sini siya nga pagpangusisan ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotenya. 13 ka mga puloy-an ang nahalitan sa din siyam ang totally damaged ug apat naman ang partially damaged. Sunod kay Plotenya nagsugod ang kalayo sa puloy-an ni Ruel Salili nga naglaton sa iban pa. Sunod sa BFP Chief, wala nakasulod ang fire truck sa lugar tungod sang malapad nga dalan para kaigo sang fire truck. Padayon pa investigasyon sang BFP Arson Investigator sa gintunaan sang sunog. Dali lang sa along sa highway sa Gwa. Naglinya lang para di mo na budlay sa ato magano kay iba may labot may mga tao nga sugatan ato gamay pag itong dalag rin. Baka ano nato nga na kadakog ano isa mo madlo sa angin katama. Nabatian si Bacolod Fire Marshal Chief Inspector Plotenya. Nagkahangkatan ng isang tapong ulay sa Barangay Kagawad, Gibes Alejandrino, kag isa ka residente sa Purok, Malipayon, Barangay 35 sa syudad sa Bacolod. Samtang padayon ang kaon sa kalayo sa mga pulian. Nainsulto si Kagawad Alejandrino sa mabatian ang pagbasol sa pumuluyo sa mga opisyal sa mga barangay bangod sa pagbutang sa duwa ka gate sa covered court. Rason nga wala nakasulod ang mga fire trucks. Sunod sa Kagawad, siya mismo ang nag-ayo sa kay Kapitan Ruben James Miranda nga iplastar sa husto ang gate agud masiguro nga hindi upang sa emerhensya apang naghambal ang kapitan nga wala na sang problema ang kadakuon sang gate. Iniman ang singgitan sang pumuluyo apang sa ila aligasyon nga wala sila ginpamatian sang kapitan kag nagluntad ang sunog sa diin natabo gid ang ila ginakadlukan. Nagpalayag naman si Miranda nga tamdon ang mga reklamo lakip na ang pagpanghawan sa mga illegal nga struktura nga amo ang mga puloy-an. Sa nabalungan, siyam ka mga puloy-an ang totally destroyed kag apat ang partially damaged matapos wala makasulod ang fire truck sa malapit sa sunog kag nagutok ini sa gate nga ginabutang o kon ginpabutang ni Kapitan Miranda sa among covered court. Una sa balita, una sa aksyon. Last size, katol sa Aksyon Radio Philippines, Standard Time, sa imo pag-exercise, sini magkalipat nga mga detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500, bahulan DTX 500, ang nagatino sang imo nga dugo nagasilhig sa may impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man nagabulig palubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Pagkatapos, kidamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan.
radyo. Pagkulong yung tagnegro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalik. Una sa aksyon. Las 6, 19 Action Radio Philippine Standard Time. Nagkaroon sa litali na sa mga balita nasyonal. Mas sobra 200 nga may evacuation centers ang inapaabot nga matapos tukod subong 2020 sa bugos nga Pilipinas. Una nga nagpanawagan si Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga ponduhan ang konstruksyon sa mga emergency shelters. Sunod kay DPWH Secretary Mark Villar, target sa ahensya nga makatukod sang kapin 2 ka may evacuation centers sa kada probinsya. Sunod kay Villar, ila tinguaan nga makatukod sang mas brabo nga evacuation center subong nga tuig. Sadtong Lunes, Enero 20, nagpangabay ang presidente sa Kongreso nga magpasara sang 30 bilyones pesos nga supplemental budget nga magapondo sa rehabilitasyon sang mga lugar nga naapektuhan sang paglupok sang bulkang Taal sa probinsya sang Batangas. Ginpangabay man ni Duterte ang mga mamalidha nga magpain sang pondo para sa pagtukod sang evacuation center sa mga lugar nga masami ginaigo sang kalamidad. Ilabi na ang mga lugar nga nagaatubang sa Pacific Ocean. Ginkompirmar ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga gin-cancel ang iya US visa. Suno sa senador, ginsabat na sa United States Embassy ang ginpadala nga pamangkot angod sa kanselasyon sang iya nga visa. Wala man sa ginhatag nga petsa kung sang san o ini gin-cancel. Suno ba kay de la Rosa nga upda niya si Presidente Rodrigo Duterte in kaso nga magdesisyon nga magtambong ini sa US Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN Summit sa Las Vegas sa maabot nga Marso 14. Ini kun mabalik ang iya nga visa. Sa dugang pa nga balita nasyonal, nagapakita na sang maayong nga senyales nga nag-recover ng 5 katuig nga bata nga lalaki nga gikan pungsod China nga nag-positibo sa non-specific coronavirus. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque, wala na nagahilanat ang bata kag naga-experience pa sang pag-ubo. Samtang wala naman sang numan nga simptomas nga nakitaan sa iya nga iloy. Ang bata ang gikan sa Wuhan City kag nagabot sa syudad sang Cebu. Nagligad nga Enero 12 kag nag-positibo sa coronavirus. Ginpadala na sa Department of Health o DOH ang specimen sang pasyente sa mga espesyalista sa Australia para mibaluan kung anong coronavirus strain ang yara sa bata. Ginklaro naman ni Duque ang 3 ka Chinese nga turista nga nagabot sa Kalibo Airport sa Aklan nga may flu-like symptoms ang wala na ginkuhaan sang specimen para sa test bangod ang ila ginabatyaga ang wala naman nag-fit sa definition sang coronavirus sang World Health Organization.
Ginabi-abi sa Malacanang ang panibagong nga survey sa social weather stations kung saan nakakuha sang 72% nga net satisfaction rating sa Presidente Rodrigo Duterte sa ikaapat nga quarter sa 2019. Suno ka Presidential Communications Operations Secretary Martin Andanar, ini tungod ginatingwaan sang administrasyon nga makaangkon sang reforma kag programa nga makabenepisyo ang pumuluyong Pilipino. Dugang pa ni Andanar, mahimo nagsaka ang satisfaction rating ni Duterte bangod sa mabakod nga panindugan kag wala pagkompromiso sa takilid nga kontrata sa gobyerno sa Maynila kag sa Maynilad kag Manila Water. Kampanya kontra sa illegal nga droga kag mga programa nga may labot sa amot-amot nga pagsulbar sa kapigaduhon. Ginpahayag pa sang Tiglikom nga ang survey talamdan sa pagsuporta sa pumunuyo kay Duterte. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gilamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Una
Una sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa atong balita international, nakarecord sang unang nga kaso sang SARS-like coronavirus sa Macau. Sunod kay Lee Chen-lon, ang head sang Health Bureau sa Macau, nagpositibo sa coronavirus ang 52 anyos nga negosyante nga isa ka babae halin sa Wuhan City sa China. Ini matapos makitaan sang sintomas sang pneumonia ang pasyente. Nagabot ang pasyente sa Macau sakay sa high-speed rail sa tung adlaw sa Domingo kag nagapabilin ini sa New Orient Landmark o kon Landmark Hotel kaupod ang duha niya ka mga abyan. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa ito naman nga sports sa balita, gin-cancel ang pagpatigayon sang Tokyo Olympics boxing qualifying tournament sa China nga gintala na kuntani sa masunod nga bulan matapos ang outbreak sang coronavirus. Sunod sa organizers ng Olympics, nagdesisyon silang isaylo ang hampang humalin sa Wuhan City bakado sa Central China para maproteksyonan ang ikaayong lawas sang magalantaw kag mga atleta. Ang Wuhan nang ginakabig nga epicenter sang virus nga nagatuga sang pneumonia-like symptoms. Natala na naman nga palayag sang International Olympic Committee ang bag-o nga lugar nga mag-host sang kahimutan kag ang schedule sang kompetisyon. Una sa balita! Una sa aksyon! Itong balita, entertainment action deal. Nagpagwasang reaksyon ang aktres nga si Yasi Pressman angot sa pagkaulamid sa issue sa nga iya utod nga si Isa sa breakup nanday James Reid kag Nadine Lustre o kon mas kilala sa ilang love team una nga Jadine. Si Isa ang ginatudlo sa pila man ka mga netizen sa breakup sa Jadine matapos nga naglapta ang pila ka mga litrato kag video nga ginaligar nagahalukanay si James kag si Isa. Sa Instagram post naman sang actress kagati gin-post diri ni Yasi ang litrato nga kung sa diin makitaan nga kaupod niya si Nadine nagakaon kag nagainom sang wine. Kag kuha ini kagabi lamang action deal Enero 21. Kag sa caption ginpahayag sang aktres nga hindi niya pagpatulan ang mga pasibangod sa iya utod apang bilang magulang hindi niya pagpahanugutan or pagpasugtan ang mga tinaga bala nga ginagamit sa mga netizens nga do kasakit na para man sa iya nga utod. So ginako man actually ni Ayasi nga sa una ginkadlawan lamang nila ang issue ay ining paglink sa iya nga utod sa kay James kapang sang ulihi suro kay Yasi sobra na ang mga ginabuyan nga mga palayag sa nga mga netizens kag para sa actress hindi na inihusto rason nga nagpost siya para iya nga ma-clear ang ngalan sang iya nga utod. So siya nagsabat on behalf sa iya sining nga manghod. Yes, action deal. Actually, lawig na ang gin-post niya. Dogin detalye, yagad kung ano ang behind sa sina nga mga story kay para ma-clear ang ngalan sang iya nga utod. Kay si Yasi kag si Nadine daw ka best friend din sila ya. Best of friends man sila. Amo na nga pag-upod nila nagkuha gid siya sang litrato para to prove sa mga netizens. Naglingi naman ulo subong sa mga netizens. Nagdugang naman. Sino ang may sala? Sino gid ayhan ang may sala. Ang importante it's a mutual decision between James and Nadine. Updated section din. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Enero 22, week 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.